Mayong gabi, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna ang mga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Force evacuation ginpatuban sa barangay Biak na Bato kasunod sa pag-awa sang lunang sa Taytay. 15 ka mga commercial establishment sa Bacolod genserbihan sang notice of closure kay wala business permit. 3 ka mga department head ginpasakaan sang kaso sa anay konsehal pati ng City Fire Marshal na nakip sa reklamo. Clearance para sa evacuees nga makapauli ginahulat pa, dugang relief assistance ginpadala na. Kag sa good vibes, job fair ginbuksan sa Riverside College. 3 ka mga bago lang nag-graduate hired on the spot. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, personal nga nagpadulong kay inasang aga sa La Castellana kag La Carlota City si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa pagpatud sang sitwasyon sa amo nga mga lugar dala sa nga paglupok sang bulkan kanlaon. Mga evacuee sa banwasang La Castellana kag La Carlota ang nagapabilin sa gihapon sa mga evacuation center. Suno sa gobernador, nagahulat sang clearance gikan man sa FIVOLCS antes pa man matugutan nga makapauli sa ilang mga balay ang mga evacuees. Suno kay La Castellana Mayor Romaila Nicor Manggilimutan, 232 ka pamilya o kun 978 ka individuals ang yara sa ilang evacuation center. Anom ka mga upland barangay sa La Castellana, suno kay Nicor Manggilimutan, ang direktang apektado sang paglupok sang bulkan. Siyam naman ang apektado sang ashfall. Hindi pa mapatud kung ano kalapad sa mga talamnan ang apektado sang ashfall. Nagpadulong man ang gobernador sa La Carlota City. 64 ka pamilya ang apektado o kung 256 ka individuals. Suno kay Angie Hilongo, ang CSWDO head sa mga evacuees, wala pa sang may nakapauli. Sa barangay Araal, Kagyubo, mas nagbaskog ang baho sang asupre suno sa iya. Sa iya nga pagbisita, luyag man ipasiguro sang gobernador nga ang relief assistance sa probinsya ang nag-abot sa mga apektado nga lugar kaangay sang food packs, tubig kag bulong. Those that moved to the evacuation center have been told to remain in the center until such time that alert level 2 will be downgraded. No? So the local government unit is just now depending on the advice from people with regards to the status of Mount Canlaon. Sa number 9, nagatutok man karon ang pamunuan sang Army sa disaster response kasunod sang paglupok sang bulkan kanlaon. Pero nagpasalig man ang pamunuan sang 303rd Infantry Brigade nga magapabilin sila nga mabinantayon agud nga hindi mapamintahan sang rebelde ang sitwasyon. Naka-high alert karon ang Disaster Response Task Group sa militar sa isa sang Negros. Sunod kay Brigadier General Orlando Edralin, ang pamuno sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, sila naghatag sang security, naghatag sang ginakinahanglan nga transportation may kangtanan sa disaster response kag nagbulig man sa distribution sang relief goods. Pero sunod kay Edralin, nagapabilin man sila nga mabinantayon sa posible pagpamintaha sang rebelding grupo sa sitwasyon. Mas maayo na lang suno sa iya nga ila ginapaabot nga base may himuon ang rebelde. Sa karon, wala man sila sa may na-monitor nga activity sang rebelding New People's Army. So far with the eruption of Mount Canlaon happened, wala naman tayong na-monitor na any illegal or unnecessary advances na ginawa ng CPP NPA operatives dito sa area natin. But nevertheless, we always anticipate. Mas maganda na mag-anticipate tayo para part ng ating preemptive and measures para hindi natin sila mapabayaan na mag-take advantage nga dito sa ganito mga sitwasyon.
Sa number 8, youth organization ang nagapabaskog sang kampanya sa human rights sa pungsod. Tuyo sang UN Sustainable Development Solutions Network, Youth Philippines, nga mapabaskog pa ang tingog sa mga kabataan bahin sa kampanya angot sa human rights. Gani sa isa ka forum nga gintambungan sa mga local youth leaders sang Bacolod upod sa pamunuan sang Commission on Human Rights Negros Occidental kag Bacolod City Youth Development Office na istoryahan ang mga tikang agud mapasanyog pa ang mga nagkalain-lain nga advokasya bahin sa reproductive health, gender equality, environment kag mental health kag iban pa nga may kantanan sa human rights. Ginsiling ni UNSDSN Senior Program Associate Renko Gaudiel sa bulig sang mga youth leaders tuyo nga mabalay ang mga agenda kag sustainable development goals para sa human rights advocacy sa 2030. Magluwas sa mga kaso ng red tagging, mga pagpamahog batok sa mga youth leaders, ginatagaan atensyon sang organisasyon ang bahin sa pagtapna sang disinformation nga nakaapekto sa imahe sang CHR kag sang pila pa ka mga human rights advocates sa pungsod. Yung language towards human rights, yung approach towards human rights, we're very grateful for that. But in terms of the issues, no, human rights issues, especially for the youth, no, similar pa naman yung mga human rights issues from back then. No, we have recurring issues on reproductive health, lack of access to reproductive health services, yung mental health issues, especially sa mga kabataan, yung climate crisis na issues ngayon, no, it's still very relevant ngayon, very strong pa rin yung take ng mga kabataan ngayon. Sa number 7, duha ka mga balay sa Barangay Mandalagan ang nasunog. Napabayaan nga linuto, ginapatihan, kabangdanan sang sunog. Sa video nga kuha ni Tayo Alberto, makita ang pagtimbuok sang madamol nga aso gikan sa nasunog nga balay sa Purok Santol sa Barangay Mandalagan sinilang mga 2:00 ang hapon. Bangod magamay ang alagyan, may kabudlayan ang mga nagresponde nga bumbero. Ginpahayag ni City Fire Marshal Fire Chief Inspector Stephen Hardelesa nga ila pa ginapatod kun bala ang napabayaan nga linuto ang kabangdanan sa nagluntad nga sunog. Isa ka balay ang totally destroyed kag isa ang partially damaged. Wala sang nasamaran sa insidente. Sa number 6, utod nga kamot nakita sa mga filling materials sa construction site sa isa ka subdivision sa Bago City. Sa report sa pulis, nakita ng utod nga kamot sa mga filling materials sa construction site sa Purok Tunggoy sa Barangay Sampinet sang Lunes. Nagikan sa Barangay Alangilan sa Bacolod City ang filling materials nga nag-abot sa construction site sa Hunyo 1. Ang backhoe operator nagsiling nga samtang iya nga ginapatapa ng filling materials, iya nga nakita ng utod nga kamot pero wala niya inigin sapak sa pagdumdum nga ini ang isa ka glove. Sa nga Lunes, may driver nga nag-abot sa lugar para mag-deliver sang mini roller nga nakarga sa mini dump truck. Sang gindiskarga ini, nakita niya nga ang daw gloves na tuugali nga kamot sang isa ka tawo. Ini ang gindala sa punerarya para matinluan kag ginkuhaan sang fingerprints kag para man sa proper disposal na. Wala pa nakilala na nagapanag-iya sang amo nga kamot. Sa number 5, 15 ka mga commercial establishment sa Bacolod ang ginpang-isyuhan sang notice of closure bangod wala sang business permit. Sa random mapping inspections ang katapos ang City Legal Office Integrated Task Force natalupangdan ang 25 tanan ka mga commercial establishments sa Dalan Burgos, Luzuriaga kag Ilak sa Barangay Villamonte nga lunsay wala sang business permit. Gani sa inila nga simana, liwat ingin balikan sila sang katapos ang task force. 15 wala sa gihapon sang business permit kabangdanan nga ginserbe sa ilang notice of violation kag closure kabahin diri mga baligyaan kag kalanan. Sunod kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., may siyam ang nagproseso na sang permit kag isa sa ilang nakasecure na sang permit sa negosyo. Nagpaandam na ang CLO sa ila nga masunod nga pagbalik, pasiradaan na nila ang mga baligyaan nga wala nakaproseso kag nakasecure sang kinahanglan nga permit. Ila sa complaint nila is based sa 2023 na permit eh.
Mm. But right after to isang complaint, wala na sila Why na sila why na renew ang ila permit? Sa number 4, Governor Eugenio Jose Lacson ang magasugilanon pa kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz angot sa suspension order suni. Sunod sa gobernador, nagapati siya nga wala sa may nahimo nga sala ang Provincial Administrator. Ginapaabot ang pag-file sang motion for reconsideration ni Attorney Rayfrando Diaz sa anong kabulan nga suspension order nga ginpapanaog sa iya sang Office of the Ombudsman bangod sang conflict of interest. Suno kay Lacson, iya pa nga igatala kay Diaz kung ano ang mga legal options nga nabilin. Ginsiling kahapon ni Diaz nga iya pagahulaton ang mangin desisyon sang gobernador. Upod ni Diaz nga ginpapanaugan sang suspension order si Attorney Sherry Shield Valenzuela, Executive Assistant 2. Ginreklamo ang ila kapaslawan sa paghatag sang legal assistance sa binalbagan sa expropriation case nga ginfile sang Banwa. Ginasiling sa reklamo ni Attorney Roxanne Sumanting nga mayara sang conflict of interest bangod sila nga duha ang nag-appear bilang legal counsel sang JLL Agriculture and Development nga isa sa mga defendants sa amo nga expropriation case. Nagapanindugan si Diaz nga wala nabutang sa disbentaha ang binalbagan bangod gintanyag sang kubuyahan nga ila gintiglawas ang amicable settlement. Natabo ini sang tion pa sang transition period sunod kay Diaz. The way I understand it, nothing is final yet. I will talk. I also personally believe that he has done nothing wrong. And so I have to, I'm not a lawyer, but I have to ask him what are the legal options still left. Sa number 3, tatlo ka mga department heads sang Bacolod, pati na ang City Fire Marshal sang syudad ang ginpasakaan sang kaso sang anay konsehal bangod sang illegal structure nga wala makakasa tubang sang iya nga propiedad. Kaso kriminal kag administratibo angot sa pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, grave abuse of authority, grave misconduct kag dereliction of duty ang ginpasaka ni anay konsehal Ricardo Canotan, batok sanday Business Permits and Licensing Office Head Estela Marie Rayos, City Health Officer Dr. Carmela Insoli kag Sanitation Inspector Mericar Ana Pareño kag Office of the Building Official Head Engineer Isidro San. Ginlakip sa kaso sanday City Fire Marshal Fire Chief Inspector Stephen Hardelesa kag Senior Fire Officer 2 Myron Galio ang Chief sang Fire Safety Enforcement Section sang Bacolod Bureau of Fire Protection. Ining may kangtanan sa ginsiling paghatag sang business permit sa baligyaan sang lechon sa nabakal nga propiedad sa Burgos Extension sa Barangay Villamonte. Ginsiling ni Tan, tubtob karon wala pa maaksyonan sa manatungdan ng iya reklamo bangod sa ginakabig illegal structure sa road lots nga yara lang sa tubang sang iya propiedad. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ching Jr. nga wala sang na-issue nga permit ang syudad sang 2024 agod nga maka-operate ang ginareklamo nga baligyaan. Nakahanda ang CLO nga ining aksyonan. Si Hardelesa ang natalana pa nga mag-issue sang komento sa tion nga mabato ng kopya sang reklamo sang anay konsehal. As of press time, wala pa nakasabat sa mensahe sa cellphone ang iban pa nga respondent sa kaso. Sa number 2, kahapon ginpaidalom na sa state of calamity ang Canlaon City sa Negros Oriental kag Banwa sang La Castellana sa Negros Occidental bangod sang volcanic eruption. Ginsiling nanday Mayor Jose Chubasco Cardenas sang Canlaon City kag Romayla Nicor Manggilimutan sang La Castellana nga ang ila pagdeklara sang state of calamity ang magatugod sa ila sa pagresponde sa nagakaigo sa epekto sang paglupok sang bulkan Canlaon. Sa Canlaon City, 5 ka mga barangay ang apektado kag may mga evacuees. Sunod naman kay Mayor Nicor Manggilimutan, sila nagapakig-angot sa Department of Trade and Industry agud to makapasiguro sang pagpatuman sang price freeze.
freeze. Sa interview sa media sa DTI kainas ang aga, silang nagahulat pa sang kopya sa mga deklarasyon para makapatuman sa price freeze. Suno sa alkalde, ang face mask sa Banwa ang ginabaligya karon sa 4 pesos ang bilog, nga sangtion nga wala pa naglupok ang bulkan kanlaon, 50 pesos ang baligyan na isang box, nga kung isipon mas barato sang sa 4 pesos nga presyo sang kada panid karon. Na istoryat ang mga katigulangan bala during the time na naglupok sa 1969. Ang lupok kung ito parehas man na, pero after nag-init nag-ulan, tapos naglupok todo. So, as precautionary measures naton, convene ang ating Agrarian Council na ma-declare kita sa state of calamity, wala labot nga more than 2 barangays ang affected. Kagkadamo isang pamilyang apektado because of sulfuric fumes na nilang odor kalabot sa 30 ka barangay. So para mangyan handa nagkuha na lang ang council, especially ang SB, nagtagaan na nila resolution for that state of calamity. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Nag-awa sang lunang sa taytay sa barangay Biak na Bato sa La Castiliana. Gani ginpatuman ang forced evacuation sa barangay. May report si Romeo Subaldo. So, awat-awat ka mo himo sa mga gamit nyo sa mga taga-diri. Okay? Sige na. Hindi na tamagulan, iwan mo pa sunod. Ginhabala ni Police Major Ron Daryl Nigos, ang hepe sa La Castiliana PNP, ang mga pumuluyo sa barangay Biak na Bato sa Banwa sa La Castiliana nga magpanghimos na sa ilang mga pagkabutang kay kinahanglan na nila nga magbiya sa ilang mga balay insigida. Ini kasunod sa pag-awas ang muddy stream flow kung tubig nga may abo, nga may upod nga mga bato kag iban pa nga mga debris gikan sa bulkan kanlaon mga pasado las 12 sang udto. Makusog abi ang ulan sa ibabaw sang bukid. Istorya sang chief tanod nga si Jaime Baho, hinali na lang nga nag-awas ang lunang sa sapa. Napuno abi ang idalom sang taytay sang lunang kag mga bato, amon nga nagsaka ini. Lawig misa nga nag-awas. Saka dito. Oo, kay ang nasopnan ang buho. Nasupnan ang buho sa dalom. Hindi nakagi kay napuno. That's why nag-awas ha, kay napuno na sa dalom. Pagkuha na sa kuha namin nagdikta na. Sir, may bato nga upod. Bato kag kahoy. Kahoy. Tarang nga sulod sa bulkan na dala. Daw naga-mix klasang semento ang mga pumuluyo nga nagbuligay para matagaan sang alagyan ang mga motorista. Ang iban inoras nga na-stranded kay hindi makatabok. Sir, ginapa ka mo gaulat, sir? Ginapa. Mga anuras? 2 hours na siguro. Mga 2 hours na? Hindi kayo katabok ka gina, kusugit? Di ba kamatay makadto? Laon pa mi? Kanlaon City. Amo na ning alagyan. Subong makatabok na. Sige. Sang matagaan gamay nga alagyan, amat-amat nga nakalabay ang mga motor. Evacuate ka mo, ma'am? Talikod sa kawanin ko ati boy. Pero sa pag-abot sa mga pulis, ginpahalin ang tanan sa area. Delikado abi ang lugar. Suno kay Nigos, mga senyales ini sa posible nga paglala sang aktibidad sa bulkan kanlaon, gani tanan nga mga pumuluyo sa barangay Biak na Bato dapat magbiya insigida. Mag-i-increase, but there's a possibility mag-i-increase to alert level 3. This is ito na po yung mga senyales na tinitingnan natin, and there's a possibility na lumala to kung magsigi-sigi po yung ulan. Ginpay dalom na sang kahapon nga adlaw sa state of calamity ang La Castiliana. 240 ka mga pamilya ang nagapabilin sa evacuation site sang Banwa kag subong badugangan pagid bangod sang forced evacuation. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Riverside College ang nagpatigayon sang job fair sa SM City agud mahatagan ang alumni sang eskwelahan nga makapangita sang trabaho. Duha ka mga bago lamang nag-graduate ang hired on the spot. May report si Nico Delfin.
Sang nagligad lang nga Sabado, sang nagmarcha ang BS Business Administration Major in Operations Management graduate nga si Kimberly Fortuito sa 64th graduation rites sang Riverside College. Wala siya magdumdum nga sa iya pagpasimpalad sa ginbuksan nga job fair sang kolehiyo para sa kasubong niya nga alumni, siya ang giliyon nga makakita sang obra sa gin-applyan nga pharmacy. Do ka surreal, bala sir, di mo mapatihan, pero thankful man at the same time. Nga, do ka, ano lang gid bala sir, nga first time mo mangita obra, tapos na hard ka dayo. Kaya to be honest, kung ako lang siguro, bala sir, why ko kabalo, kung din ko ma-start, bala sir, especially nga fresh graduate, palang gid ko with no experience. So, tungod sa bulig, sa Riverside College, na tungod na sila, nag-open ang maning opportunity sa akon, sa mga pareho sa akon. So, thankful kid ko kasama. Si Fortuito kabahin sa 3 ka mga hired on the spot sa job fair nga ginpangunahan sang kolehiyo kag Negros Occidental Peso upod sa 14 ka mga nagkalain-lain nga local firms kadaman diri mga health institutions sa SM City Mall. Ginpahayag ni Riverside College President Samuel Lee kabahin lamang ang job fair sa mga pamaagi agud mapasiguro nila ang buwas damlag sa mga estudyante gikan sa kolehiyo. To our Riverside College graduates, please take this opportunity to step forward and join the formal economy. I guarantee you that the learning experience of a new job will be a great asset as you move forward in your professional career, whether it is in the Philippines or abroad. Kadungan sang job fair, may libre pa nga buffet lunch ang kolehiyo para naman sa mga board passers ang tanilikdan nga licensure examinations. 142 tanan ka mga graduates ang kolehiyo gikan sa nursing, medical technology, pharmacy kag psychology courses ang nakapasar sa board exams. Ginpasidunggan man sang bulutuhan ang summa cum laude graduate nga si Ralph Jason Tulmo nga naging top 3 sa March 2024 Medical Technologist Licensure Examinations. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Barbs, automatic, no? Tapos graduate, may obra dayon. Kag kabalo kita ni kung ano kabudlay magpangita sang obra, lain gid kun pag-graduate ara dayon ang hikayon ng pakita sa trabaho. Kag kung makapasar board, may buffet pa. Kag umiyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse, kag insakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong gabi.